Nangin Malinong kag matawhay ang pagsaulog sang Tigkalalag sa syudad sang Iloilo, Suno sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Charles Vincent Samodio, Emergency Operations Center staff sang Cdrrmo iagin pahayag nga wala sila sang may na-record nga dakong insidente sang Nobyembre 1 tubtob Nobyembre 2. Dugang pa sa natungdan naka-alerto man ang ila team sa pagbantay sa sitwasyon sa mga mayon nga patio sa syudad. Base sa record sang Cdrrmo, nagdangat sa masobra 4,000 ang nagbisita sa patio sa Nobyembre 2. Report nagikan syudad sa Iloilo. Ini si K5, Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.